Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo tanan. Tawag siya The One for Men. Eau de Parfum by Dolce and Gabbana. Tungod nga eau de parfum ni siya, mga isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Kag panglalaki ni siya kuno. Pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, suksok ka, no? Basta luyag mo. Ano ni siya kung simutan? Bali, mainit kag spicy nga pahamot ini siya. No? Kay tungod nga may ara siya amber nga gapainit kag tobacco. No? Kag may ara siya citrus nga opening na tungod sa grapefruit. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have grapefruit, coriander, kag basil. Ang grapefruit ang iya nga citrus, kag coriander nga gahatag pagka-spicy, kag may ara sa juta nga basil para aromatic siya. No. For the mid, we have ginger, cardamom, kag orange blossom. Ang ginger mo na ang gapakalam sa imo nga ilong, no? Ang taho. Kag ang cardamom gahatag man pagka-spicy. Kag for the base, we have amber, tobacco, kag cedar. Ang amber ang gapainit, tapos may ara siya tobacco. No? Nami na simutan ang pipe nga tobacco. Kag may cedar siya, nga jutay nga pagkakahoy. Kag angay ni siya sa tugnaw nga klima. Ang angay nga temperatura nga para sa iya is between 50 degrees to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Ini nga pahamot nami ni siya suksukon sa mga formal nga okasyon o kon sa opisina kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may ban pa kamo mapahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa taso naman, bye-bye!